Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Friends. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 11 na, bulan sang Marso, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo? Kalabanan sa nagliligan nga mga kagaw, madali lang matapna na pangitaan medyos posibles. Ining COVID-19 niya, daw gataas lang kagadamo lang nga gadamo ang biktima. Diri sa Pilipinas, 5 ang nadiskubrihan, posible, may ara ini sang nga tawag coronavirus. Infected sila sang COVID-19. Pero kalabanan sini, sa siyam, limagid ang mga senior citizen. Medyo maluya-luya na bla ang immune system. Ang departamento sang ikaayong lawas damlag pa nagpalayag nga nagsaka 33 na ang ara sa listahan nga infected abe sining kagaw nga ni. Pero kung senior citizen ka, dali ka matapikan, dali ka latnan sining kagaw. Ang ika-28, isa ka 69 anyos, Pinoy nga may history sang mga exposure sa COVID-19 nga kaso. Naka-eksperyensya sa sang hilanat kag pag-ubo sa tong Pebrero 29. Ika-29 nga pasyente, 82 anyos, isa ka babae nga exposed man sa confirm COVID-19 nga kaso. Ika-30, isa ka 69 anyos nga Pilipina nga may history man exposure sa COVID-19 nga kaso. Pasyente 32, isa ka 64 nga Pinoy lalaki nga suno sa report na mutikan nga may sintoma sang COVID-19 sang Pebrero 27. Ika-33, isa ka 60 anyos nga lalaki nga na-develop ang hilanat, ubo, palanglingin sang ulo sa tong Marso 3. Ini sila admitted sa Medical City sa Pasig. Laban sa mga senior citizen, maluya-luya na giman. Di bangod sining pagsaka sang COVID-19 nga apektado, may ara mga panic buying kuno sa mga face mask, alcohol, iban pagid nga balaklon. Ti kagabi ga monitor kita, purting baklanay sa alcohol. Pero kapasalig man ang departamento sa ikaayong lawas nga damo
sang balaklan sang alkohol. Wala rason nga mag panic buying gid. Kung sa bagay, ining panic buying ni para malali sa may kwarta. Mga panic buying ka lang na may bakal ka mo. Kita yung nga imol, panic na lang bilin. Di wala matay bakal. Wala. Kisabla daw, amo na ni kalala nga balatian, kay may mahimo pa maglahog ang pila naton ka mga kauturan. Pero tuod na, ang panic buying para lang sa may kwarta. Kita nga imol ya, of course, mapanik kita. Pero ti buying wala ka kwarta mo. So, ang panic buying may kwarta lang. Pero ipangamuyo nyo nga hindi ni magdamo. Kaya galapta sa iban nga bahin sa kalibutan na 40 na ang mga lockdown, 40 na kadamo sang apektado sining COVID-19. Pero ang aton presidente galao man na matagaan ginitambal sa Estados Unidos, China, kag iban pa nga mga manggaranon nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan. Galing ang question da sano? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 39. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na ang ginapaabot sang tanan. Ang kaso bala ni Lieutenant Colonel Joby Espinido kag ang 300 ka mga kapulisan nga ara sa listahan sang administrasyon sa droga ginpaisol naman. Dapat ani isumiter na ini, isubmit kay Presidente Rodrigo Duterte o galing ang natabo bala to nga disgrasya sa krasang helikopter sa Laguna nga nagsamad man kay Chief General Archie Francisco Gamboa kag 7 pagid ka mga opisyal. Ti si Gamboa nagpalayag nga ang Adjudication Board Vice Chairman kag Directorate for Intelligence Chief Major General Mariel Magaway isa to nadala sa paghugpaas sang helicopter nga kuntani ini siya amo ang maga-submit sa report kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo. Siguro sini nga sinimana. Inog submit na to ang report. Amo tanong kapalaran sa 300 ka kapulisan kag kapalaran ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Duha ka bagay, ang mahimo matabo, mahimo nga acquitted siya, mahimo man nga basi dumulot ang kaso. Kay tiga pamiripis siya, akig pa to si Gamboa siya kay may gag order na nagplupreskon siya diri sa syudad sa Bacolod. Ti ang gag order nagamando siya nga hipos anay. Medyo takpan ang sungad anay. Nugay komentar, mientras tanto, ginaimbestigar pa. Tigin panginwala ni Espinido, may pitik pa siya niyang intelligence sang mataas kapunuan sa Empido, palpakaw. Ti medyo pinitik ya pa. Ti galing, wala ta mahimo, kagula gid siya mahimo. Kay ang nagpalayag sini, nga arang iyangalan sa listahan, mismo ang DILG. Ti kabudlay niya, kung amo na ang magpalayag sa ngalan mo, wala kagid sang mahimo. Sulaton ta kung ano ang matabo sini buwas damlag. Sini nga simana guro o masunod nga simana isubmit na ini kagra may balaan kun bala husto ang report sa mataas nga punuan sang PNP nga si Espinido ara gid man sa listahan sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na. Sa legislative hearing, daw nakaguluginhawa ang television network nga ABS-CBN sa palayag ni NTC Commissioner Gamaliel Cordova. Siling ni Cordova niya ti okay, kaya mo ning panugyan sang Department of Justice, panugyan sang Senado kag Kongreso, tugutan ang kompanya nga makapadayon sang operasyon tagaan provisionary authority nga makapadayon sang ila sini nga pag-operar padayon nga makita sa telebisyon, radyo kag iban pa pinding sa Kongreso ang ila franchise renewal. So hindi pa ni kadalagaan lubos, kay ini provisionary lang. Samtang talakayon pa ang prangkisa sang Kongreso posible sa bulan sang Mayo. Ang National Telecommunication Commission nagsiling padayon mag-operar
ang ABS-CBN sa tion nga mag-expire na ang ila prangkisa sa bulan sang Mayo. Naatrasar lagi kay wala gintalakay sa Kongreso. Nga wala gintalakay sa Kongreso. Bangod, nagadwa-duha sila. Kay idarangkay di mo ni Presidente Rodrigo Duterte, remember, sa pilayagid ka mga speaking engagement, ginpalayag nila nga porte iyang kakigya sa mong television network kagimuon niya ang tanan agon mapunggan kag indi marinyo ang prangkisa. Ti amo to nga medyo naalang-alang ang Kongreso sa mga kalyado sang presidente. Pagkatapos nga ginbaton sang presidente ang pangayo pasaylo sang among television network, humumok man ang pila ka aliado niya sa Kongreso. Nagligad to, ginlumluman lang isyo nimo, wala lang gintalakay. Sa posible basi kon makaapekto ka basi mga kibla ang presidente. Tigibaton sa presidente ang pasaylo subong gamat-amat humok na ang pila ka mga miyembro sang Kamara nga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo na ang kahigayunan sa among television network nga mapadayon ang ila serbisyo kag posible basi kon marinyo ang prangkisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable
Bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. One day, isang araw, ay so napansin. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7, Evergreen Herbal Capsule, bakal na kamusini. Kaya ang kapsula, 7 kasangkap gintingob sa isa. Amo ni ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kung mataas ang blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin sa lawas mo, uric acid, hyperacidity, iya ina nga iban-ibanan. Pero, kung kulang naman sa vitamina, ang lawas mo, kulang ka sa magnesium, calcium, potassium, zinc, iya ina dugangan. Amo ina ko nga gintawag siya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ining Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang Food and Drug Administration. So, para sa aton ikaayong lawas, gamit kita sini adlaw-adlaw, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig tidlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drug Store, da sa March Pharmacy La Carlota, Recarsi Pharmacy La Carlota, Butika Fred, Valladolid, Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:02 na, standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upon kita, Action Boy Duran, kag Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,